School uniform kag collection fees hindi mandatory sunod sa DepEd sa anuman nga say isang distance learning approach sa pagbukas ng klase. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Said sa palabutong nga pagbukas ng klase, magluwas sa makatipid na ang mga ginikanan sa balon sang ilas ni mga kabataan. Ang mga school fee kag uniforme buhi naman sa ilas ni mga galastuhan. Mayong balita sa mga ginikanan ng pahayag sa Department of Education, hindi mandatory ang mga balayran sa eskwelahan lakip ng pagsuksok sa uniforme sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Una na nga nagawa ang impormasyon nga ginainganyo ang pagsuksok sa uniform sa online classes para mapalayo sa bullying. Apang pagklaro sang DepEd, hindi na kinahanglan ng uniforme bangod ara man lang sa balay ang mga estudyante kag para hindi naman magdugang sa gasto, ilabi na subong nga may pandemya. Even in the previous years, ang uniform hindi sa requirement sa mga eskwelahan naton. Kay number one, ang aton focus and concentration is actually access. Ang anunsyo ng DepEd aging kalipay naman sa mga ginikanan kag ginakabig dako nga bulig agud makatipid sa budget. Nalipay gid ako nga wala sang balayran sa uniform ko sa eskwelahan kay bilang isa ka amay mabuhin-buhinan ang ako nga mga galastuhan kag mga balayran. May crisis kita nga ginatubang, medyo makabulig gid sa yae bisan paano sa aton gasto, sa aton nga daily needs, sa mga allowances, makalesen gid sa yae. Samtang nagsugod naman ang DepEd sa paghimos ng test broadcast para sa educational programs bilang dugang nga paagi, agud mangin tayuyon sa gihapon ng edukasyon sa tunga sang pandemya diri sa Iloilo. Padayon pa ang koordinasyon ng DepEd sa partner agencies angot sa radio and TV-based learning method. May mapping kitang plotting no, sa mga areas na ma-reach no, sa radio signal with our identified partners. Said ang TV kag radio-based learning method ang isa lang sa mga ginatanyag sang DepEd agud mapadayon ng edukasyon sang mga kabataan bisan pa yara kita sa tunga sang pandemya. Said Daryl, kung may bintaha para sa mga estudyante kag ginikanan, ano naman nakitaan nga bintaha sining natabo nga mode of instruction para sa mga maestro kag maestra? Said isa sa mga makita naton nga benepisyo amo ang pagpalayo man sa peligro sa kabuhi sang aton sini nga mga maestra kag maestro kag tungod nga wala sang face-to-face learning. Paagi sini pareho sa mga estudyante ang mga maestra man ang malikaw man sa pag-angkon sang virus. Said Kulang na lang mga 2 ka semana. Mabri ng klase, ready na bala ang aton mga bulutuan kag mga maestro-maestra sa pag-umpisa sang klase? Said sa aton sini nga pagpulupamangkot sa mga bulutuan sa probinsya sang Iloilo, handa na sila said kag kalabanan kuno sa mga ginikanan ang ginapili ang modular learning method kag bilang pagpanghanda man sa mga bulutuan naga-mass produce na sila sang mga modular learnings agud nga ipanagtag sa aton sini nga mga kabataan sa pagbukas ng klase sa Agosto 24. Said Mag-adjust man sa medium pero ang abilidad, ang skill para gyapon sa aton mga maestro kag maestra. Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.